Nangin masandukot ang hampang sang Sabado sang Perpetual Altas kag San Beda Red Lions nga nagresulta sa score nga 75-72 sa overtime. Nangibabaw ang Perpetual Altas nga ginpangunahan ng John Abis kag Carlo Ferreras. Makabig comeback game naman ini sang Altas nga napierde sa una nila nga pag-atubangay sang San Beda Red Lions. 16 points naman ang ginlagas ng Mapua Cardinals agud makabawi sa second half sang hampang batok sa EAC Generals. Ginlutos ang Cardinals ang Generals sa score nga 77-67. Ini na ang ikatatlo nga daog sang Mapua Cardinals nga mayara na sang siyam kakalutusan. Samtang ika-anom ng asod-asod nga pagdaog sang Letran Knights ang ginlutos nila kahapon ng San Sebastian Golden Stags sa score nga 69-50. Ginpangunahan ni Fran Yu ang Knights ang nakatipon nini sang 19 points sa second half sang hampang. Ang hinampang sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament ang live man nga malantaw sa GTV kag sa streaming sang GMA Sports PH kag NCAA Philippines official Facebook page.